Sa number 2, Magabulos nga bago nga city administrator sang Bacolod magagikan sa iban nga LGU. Iga-anunsyo ini pagkatapos ang election ban. Sa interview sa media kay Mayor Albi, ginsiling nga hindi siya maka-appoint tubtob nga matapos ang election ban sa Nobyembre 29. Pero ang bago nga magapungko suno sa iya ang gin-pirate gikan sa lain nga LGU. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson kung empleyado gidman sang Kapitolyo Provincial ang napilian ni Mayor Albi. Nagapakita lamang ini nga ang empleyado sang Kapitolyo ang may kapasidad kag ini ang nag-enjoy sang trust and confidence sang alkalde. Pero sa karon, wala pa man sang empleyado nga naglisensya gikan kay Governor Lacson. Ginsining naman sang alkalde nga sini nga semana ipa-confer niya sa konseho ang iga-appoint nga bag-o nga city administrator. Na-present mo na sa mayor sa council. department heads? Pa-confirm. This week kami. That's what ipa-confirm lang sa council. Assuming nag-recruit siya, that speaks well of the government employees here. No? That anybody is capable of getting hired and having the trust and confidence of, in this case, the Bacolod City Mayor. So, you know, if that comes from our LGU, I will be very happy for the government employees. Is that